kag ang aton next performer nag-viral sa internet Oy! ang kanta nila nga original nga gin-compose. To kilala ako ni Charles. Kilala mo gid ni? Feeling ko, idol ko ng ila kanta. Idol ko man ni sila, Jillian. Idol This ko na time, sila. mga ka-asenso, handa na bala ka mo sa madason nga magapasundayag? This time, ato na nga tagawagon sa ibabaw sin tablado ang nagpasikat sang kanta nga. Wala gid ko nagsala. Kag importante buhi. Yes! Palakpakan naton. Pullback Productions PR! Anon mo na ang pagbuot-buot mo kung ikaw ang ginauna. Anon mo na kwarta mo sa langit di mo madala. Anon mo na ang motor mo sa lakyan kung ikaw ang madisgrasya. Anon mo na ang panasimba mo sa batasan mo. Sapat ka! Sapat ka! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Yeah! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. What? Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Yeah! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Ah! Importante buhay. Importante gani buhay. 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 O ano na ang atong plastada? Bayda, importante ganihawa. Di ka sagay ugtas, di ratatan na nalutas. Ano mo na ang imo itsura, kung di ka kabalo magdala. Ano mo na ang imo kwarta, kung di ra ka man mauna. Sa lakyan mahal nga gamit, kwarta kag motor. Di man na madala sa langit, mga ator. Kwarta gastuha, kung may ara ka. Di magdinalok ang kabuhi mo. Enjoy ya! Galing igalo ka man o manggaranon, isa lang tagyapon, kag pareho tatanan nga kaon. Gani isig pareho mo, di mo pagbataha. Ang diferensya, labaw ka lang sa kwarta. Papatay ta sa abo matagyapon matupa. Tandaan mo na, importante buhay, importante buhay, importante buhay. Yeah! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. What? Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Yeah! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Wow! Importante buhay. Importante gani buhay. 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 Gani mga abyan, aton gid tandaan. Hinay-hinay lang, wala ta premyo makuha sa dalan. Kalma lang sa pagpadalagan, makalapot ka gid sa imo kadtuan. Di magsagay dali, may kahulat pa simo magpuli. Paano karon sila kung wala ka na? Pamilya mo, bata mo, kag asawa. Panumduma samtang gauyat manubela. Kabuhi ta isa, dapat halungan. Kay kung ina matabo, di mo na mabalik tanan tandaan. Kaya ang kabuhi ta sa dalan, hindi mapaktan. Hey! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Yeah! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Importante buhay, importante buhay, importante buhay. Yeah! Importante buhay, importante buhay, importante buhay. What? Importante buhay. Importante gani buhay. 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 Para sa mga naintuan. Hey! Let's go! Check, check! Hey! 1, 2, 3, go! Wala, di ko nagsala. Maintuon mo lang kuga. Pagtapos ka makwa, imo ginabaliwala. Say what? Wala ka huya, utok mo ginagagata. Wala gitulos ang imo nga pagpalangga. Di nagit kuga, hindi nagit ko simuga. Wala ka tupa, ang karma mo git matupa. Sakit balaga, namin sa imo ikuga. Say what? Ulat ka laga, kay maabot imo ka ba? Abi ko sang una, mayo ka. Abi ko sang una, lain ka sa iban nga mayo magpalangga. Grabe mag-atipan, pero tanan gali, puro ka plastikan. Ang sa akon mo, perme ginapakit.
makita kag wala ko naginulsol nga sa akon ka nadula kay hindi man perme imo lang ang tanan kay mayo ka lang sa akon kung may kinahanglan. Let's go! Wala gid ko nagsala nga ituon mo lang uga pagtapos na makwa imo ginabaliwala. Say what? Wala ka huya utong mo ginagagata wala gid tulos ang imo nga pagpalaga. Di na gid tuga hindi na gid posimuga wala ka tupa ang karma mo gid matupa sakit balaga namin sa imo ikuga bulat ka lang ga kay maabot imo gaba. Yeah! Once again, ladies and gentlemen, that was Pullback Productions. PRMB mas matunog pagid nga palakpakan. Lain manggid balaya basta bakulod Grabe. nun kay man ang ila creativity maka LSS gid Yes, yan, may LSS. Celia. Paano may LSS? Ano to gani? Importante buhi. Importante Yes, buhi, importante importante buhi. Yes. Yo.